Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang trough sang low pressure area. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan naminhan na silangan padulong namin na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagtapya sang balod. Ang adlaw na butlak las 5:27 kay nasang aga, magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat Action Boy, kag sa aton mga ka-aksyon, and welcome sa Action Balita Morning Edition. Yes. Good morning gid kay Sir Edwin Pineda. Naga-watch siya sa aton live subong. Morning! Kay Morning! Miss Homa Lumena, good morning man. Kay Michael Joseph Helado, good morning sir. Asuncion Lapore, good morning. Kay Florencia Villacampa, mayong agagid. Yes. Kay John Vicente, dra sa may pamilya niya, of course, sa Barangay Carabalan, Gumawalan City. Kag nagapamati siya dra sa may Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Okay, you're welcome. Bao si kumparing Bia Jonathan, anniversary gali nila ni Marijoy. Ay, happy anniversary, Jonathan, kag Mary Joy. 8 years na sila, Action Boy. 8? Yes, very 8 na sila, duha pa lang. matatlo Dapat ganita. 8 man. Matatlo ganita niliga dugin kulbaan siya gani ambiya marido matatlo may lang negatibo sa virus. Ay, sa virus. So, ati ang 8 Action Boy Infinity, no? Infinity sign na, di ba ang 8? Correct. Wala sa beginning, wala sang end. Yes, congratulations and happy anniversary. Yes, happy anniversary. Kay Anthony Lang, good morning man. Kay Tita Hana Gacho Peruelo, good morning Tita Han. Manuelita Obon. Si Tita Mohana mo na sa Sagasa. Yes, Action Boy. correct. Good morning, Gid. Atong dito, kato na ano ganito. Dito, kita nagbasa. So, good morning. Ako magbalik to gani. Ay. Good morning lang da sa ako na, family sa may saga sa Bago City. Bo, may nakalawi. Look energetic, it's akong subong. Anyway, kay sa Akdol family sang Bago City, good morning, Gid. Kay John Evidente Adam, good morning sa imo. Bo, miss you. Sino si John Evidente man? Miss you too, Milili Oligo, Sir Milili Oligo, good morning. Dra sa may MM's Bunny Cafe. Good morning dra sa inyo. Kaya Sir Nathan Borromeo, good morning. Watching and listening sa Isabela, Moises Padilla area. Please greet my cousin. Happy birthday kay Julie Borromeo sang Barangay Panakyaw, Isabela. Happy birthday, Julie Borromeo from Sir Nathan Borromeo, Action Boy. Kag mga kapanakyaw, Bugtaw. Yes, ato ng West Philippine Sea from Sir Nathan, Maed. Okay. Masters in Education, Action Boy, no, Maed. Thank you so much. Okay, you're welcome, good Sir Nathan. Kay Shireen May Onyates Serios, good morning. Kay Lysher Idat, Tad-I. Manaliga, di ba? Good Shirley, morning sa imo. Actually, si Shirley. Miss Shirley. Kay Sol Lama Banacha, Saudi ka, Bacolod. Greet ko lang family ko sa Barangay Handumanan. Amor siya ba sa nakakaong kaputo from Melos. Puto kag tinanok ko saging. Oo, labaw ka tinanok ko saging kasi madulan ko balahaw. Karon na lang after program. Sige. Si Ma'am Van ganay ka pang Ma'am Vanessa Mayo ka pang hagad man dinner, Mexican night. Wow. Type of Mexican food. Okay lang, namian ko na sang ilang mga tacos and nachos. So ilan na di ba mga amo na. Sige. So kay Sir Mililio Ligoy na tamyaw niya sila ni Ma'am Van, Miss Jinky, Sir Noel Amar, Alex Monteza. Sige. Good morning. Standby na sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05 sa detalye na sa mga balita lokal. Pulaton ni Governor Bong Lacson ang report sa vaccination team sa Lunes agad may baluhan ng success rate sa Pfizer vaccine rollout. Sunod kay Lacson sa inisyal nga report kalabanan sa manalakip sa listahan ngayon sumater sa kada local government units ang nagkadto kay nagpabakuna man sa Pfizer kag ginalauman nga matapos bakunahan ang tanan nga yara sa listahan karon nga adlaw. Dugang pa ni Lacson, kutob sa wala nagkadto nga nagpalista, ginahatag na lang sa mga capital employees ang bakuna nga para sa ila. Naebaluan, target sa probinsya nga makabakuna sa masobra 5,000 ka mga persona nga sulod sa A1 tutob A3 nga priority list gamit ang Pfizer vaccine. Today is the final day, no? So I expect report by Monday. So we will have the report on how we did our Pfizer this week. Ginpahayag ni Governor Eugenio C. Lacson nga kapin 4% pa lang kamanegrense ang nabakunahan. Sudo kay Lacson, tuman ini kagamay apang ginahimo nila ang tanan. Rason nga mas madasig na sa karon ang vaccination rollout kay ginapaabot nga mas magadamo pa ang mabakunahan. Dugang pa ni Lacson kung makita sa gobyerno nasyonal nga madasig ang pag-rollout sang bakuna sa probinsya, posible nga prioridad ang probinsya sa tagaan sa supply sang bakuna. Palayag ni Lacson, bulubudlayan sila nga makompleto kag tayuyon nga maengganyo ang mga pumuluyo labi na mga senior citizens bangod man sa mga nagalapta nga fake news angot sa bakuna. Padayon man engganyo ni Lacson sa mga negrense nga kon may oportunidad hindi na magpangduha-duha magpabakuna bangod dako ang bulig sini nga mapaganhagan ang paglapta sang virus. Temporaryo nga sirado ang munisipyo sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sa Hulyo 5 kag 6. Samtang nag-umpisa naman sang kahapon nga adlaw nga sirado ang merkado sa Barangay Poblasyon kag Barangay Igmayaan sa nasambit nga Banwa para sa disinfection kag contact tracing. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz may nagpositibo sa merkado ka nakakadto man sa munisipyo rason nga kinahanglan ma-disinfect ang lugar. Sunod pa kay De La Cruz, nagapadayon ng contact tracing, kag nagapasalamat ini tungod may CCTV sa merkado, rason nga mapos man ma-identify ang mga close contacts. Samtang ginapilar ni De La Cruz sa pumuluyo nga magpabakuna batok sa COVID-19, agud hindi na madugangan pang kaso sa Banwa. Ang merkado, ginpasira lamang nato for the purposes of contact tracing. Ang munisipyo ginsira lang. Pero may mga lubrahon, gyapon kita hindi kay siling wala opisina. Ang kabayan sang pahayag ni Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz. Ginklaro ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala ginman sang direktang epekto sa ilahanay ang pagpaidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine Status sa GCQ nga magalawig tubtob sa katapusan nga bulan sang Hulyo. Suno kay Carbon, wala sang kinalain ang sitwasyon kag kapigadohon nga ilan eksperyensyahan pila ka bulan na ang nakaligad bangod antis pa man ang GCQ, mas manubo pa sa 30% ang kadamuon sa mga customer ang nagakadto sa ilang mga negosyo, labi na sa mga restaurant o kon kalan-an. Dugang pa ni Carbon, mas labing maayo na kuntani nga mapadasig pagid sang gobyerno nasyonal ang ginahimo sini nga COVID-19 vaccination program agud manumbalik man ang kumpiyansa sang publiko kag amat-amat na nga makabangon ang sitwasyon sang negosyo. Damo nga kwarta ng government. No? Na itong naambal nila nga tenlos, mabaha, di hala, sige pakatag kwarta. Bumba, hindi ang tanan nga project sila, panday nga na, dasigon, para nga may mga trabaho, alim for national government, mga tanan, tayo, no? Pahin sa pagpahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Samtang nagapabiling problema sa Task Force Disiplina ang paraw niya paggawa sa mga menor de edad sa ilang mga balay, umpisang ipatuman ang GCQ status diri sa syudad. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Julingo, hindi lamang sa mga purok o kung lokal nga komunidad nagaluntad ini ang problema, kundi mayara man sa pila ka mga menor de edad nga mismo ginadala sang ila ginikanan sa pagpangita sang palangabuyan sa kalye. Dunga pa ni Julingo, madamo na sila sang ginoperate yung ginapahatagan kung issue sang citation ticket, apang ginapaabot sini nga mayara sa gyapon sang kadayon nga magapasaway. Liwat man sini ang ginapanawagan ng kooperasyon kag bulig sa publiko para malikawan ang mas lala pangid nga epekto sang COVID-19 sa syudad sa palaabuton. Na-spikaran sila namon nga under sa executive order ng sa GCQ nga quarantine.
temporary sila na wala ginalaot ang mga parusang bilyaran, sa mga kumputiran lang iya sa mga kabataan nga yara lapit sa mga eskwelahan o kung sa mga area sang tigli populated area ng mga balay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Taba Julingo. Naga-draft na sa ordinansa ng gasumitel sa sangguniang panalawigan si PIMT Commander Dr. Zephyr Gerhard Kayan angot sa damlag lang ginlansar nga pag-activate sang 911 emergency call. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahig ni Kayan nga ilan na gina-finalize ang anti-prank call sa ordinance sa malikawan nga magamit ini sa hindi ang maayo nga tinutuyo sa o kung magamit sa hindi maayo ang maayo nga tinutuyo sa 911 emergency hotline. Suno kay Kayan kalabanan sa mga prank calls kahapon o kung nagligad nga adlaw sa unang adlaw sa paglansar sang 911 emergency hotline ang mga kabataan nga natumukan lamang ang 911 kay iban nga tao nga gusto testingan kung activated na gid man ang emergency hotline. Naibaluan ang 911 ang sang una available lamang sa lugar sang Cebu, Manila, kag Davao. Senador Trillanes Tagapate, tirada ni Duterte kay Pacquiao, paandam sa mga magakandidato presidente sa 2022 election. Samtang Malacanang na alarma sa report nga ang Pilipinas kulihot sa mathematics, reading, kag science. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning naman liwat. Estanyo, Joy Estanyo, Melvin Mahinay, Maing Agaman, sakay yes Ma'am Van, salamat gid for the invitation to have dinner with you and Dr. Matt Mayo. Okay, nagpasalamat today kay Ma'am Vano for inviting us a dinner with Doc Mayo. Yes, thank you Ma'am Galing Van. ma'am, I can't do it kay sa amon breakfast pa lang di mo.
Dinner na tayo sa ila. Very advanced. Sorry, good Ma'am Van, I can't join you for dinner because Yes. it's breakfast time dito sa amin. Oo. Ang Tagalog ang Dito nag-English. sa amin. Ano, we're mag-get. Okay, check natin to. Joseph Garganera, mayang aga sa Quezon City, Barangay Batasan, sa Lugawan ni Ate Helen. Damo nagmati kay Mining, Johnny kag Adult Arnold Taxi. Sa Quezon City. Okay, Barangay Batasan. Basi mga Ilonggo na to sa kwan ang sa Lugawan ni Ate Helen. Base. Damo ko nagpamati mo ti basi mga Ilonggo guro, no? Good morning dira sa inyo, magandang buhay. Yes, magandang magandang buhay. umaga. Ito ka bongga Oo. lang dyan sa magandang buhay. Okay. Oo. Sige. Nandiin ka na to? Kasi na to? Sino to yung basa mo? Sa kay Joseph Garganera. Joseph Garganera. Sige, kay Maninoy, Michael June P. Season, please greet Sumag Elementary School Batch 88. Si Sulpicio Garciano, Victorio Hison, Junior Gale, Dennis Abdon, Renato Boy Duran, Renato Natoy Parar Gale, sorry. Thank you Sinatoy from Purok Brotherhood. Okay, you're welcome, Maninoy. Si Gary Lake Manzanida Lisa is also watching. Ay, good morning, Sir Gary. Good morning dara kay Pare George ha. Kumusta lang ko da kay Pare George sa Gar? Sige. Abraham Apawan is also with us. Si Ma'am Jinky Di Alagdon, way kahabot ginang iyang greetings. Ay, oo. Oo. Na-late si Miss Jinky Kagina. Sige. Di ka na Kay to? Malu Mahilom Las Piñas. Good morning sa tanan. Labi na gid ko no sa taga Barangay 5, si Palay City. More power and God bless Aksyon Radio Bacolod. Yes. Di ka na dampi man kalayo na sa imo. After bala kay Maninoy Michael June P. Season, di ba si Malu Mahilom Las Piñas dayon? Si Lito Dayap dayon. Kay nalaktawan mo sila ng mga kuano, Sino? mga Ninfa Ibanez na kuan mo. Ay, no? Ay, kay Dri Kuya kay Joseph Gaganera. Ti aragli sa babaw dalom sila. na sa ka Joseph Gaganera. Sabdalo. May babaw pa. Sorry. May Andy Saludares pa. Michael Singo Lamayen pagali. May Juvie Monares pa. Nan. Andy Saludares pa. Nan. Inatamyaw niyang BURC Riders Club sa Pontevedra. Muna yung gali. Rostelia Seredon pa. Si Athena Kim Iriman, good morning. Ninfa Invanies. Si Ma'am Jinky, kinatami si nanay ni Lolita, kag papa niya Joe, sister Jenely, kag Jane, sa kay Aljon, Apil, AJ, Kirina Villaflor, friends niya Alma Oligon, Cirila Samar Aguilion, Mikey Montilla, kay Bonbon Bicos, kag Melanie Rihon, ginatamyo ni Ma'am Jinky Di Alagdon. Okay. Nadra ka na dayon. Sa Lugawan. So, ari na ta kay Lito Dayap. Correct? Correct. Kag Pilton Lipura. Ginatamyaw niya man da kadamong taon Sharon, Mary Grace, Lulet, Annalyn, Boboy sa Pasay City. Fixin. From Australia. Good morning, Good morning. Australia. Fixin. Isa sa mga lugar nga gusto ko man kadto. Yes. So, Australia, the country down under daw something amo na. Muna Sa Australia daw may down under bla. I-check mo bala. Sige, check ta bala. Or the city down under, the country down Sige, under. check ta. Malvin Mahinay, advance happy birthday. May naisa po na sigaw na siya sa greetings. Ay, perfect. Oo. Dali lang gid bala kay nga akon nga mga dali ikaw next endorso kay. Ate, sige. Oo. Good morning, man kay Roselia Seridon, dres sa may Qatar, sa Barangay Alegria, sa family niya, Seridon. Advance happy birthday kay Melvin Mahinay. Gali yaman birthday ka nag-greet sa gali. Oo. Okay. Ate, sige. Advance happy birthday. Baryoga Ray, good morning, man. Kay Domingo. Kay Inday Bingbing Espinosa, Singson, good morning. Sige. Okay na, standby sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapati si Anay Senador Antonio Trillanes IV ng tirada ni Presidente Rodrigo Duterte bato kay Senator Manny Pacquiao, isa ka paandam sa iban pa nga mga presidential bets sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay Trillanes, planado ang ginahimo sang partido sang PDP laban kag ginapreparar nila ang kandidato sang presidente nga klaro nga hindi si Pacquiao. Dunga pa ni Trillanes nga ginahimo sa karon kay Pacquiao, isa ka paandam sa mga kalyado nila pareho kay Manila Mayor Isko Moreno kag Senator Panfilo Lacson para magpangduwa-duha kung magbato sila. Ginpanugyan ng Senator Panfilo Lacson kay Senator Manny Pacquiao nga maghalong sa pagbulgar sa ginalagar korupsyon sa gobyerno tungod base magbalik sa iya. Suno kay Lacson nagpangayo sa ila si Senate President Vicente Soto III sang panugyan. May angot sa nagapadayon nga word war sa tunghasang mamalidha kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang panilakson ginpahig ni Pacquiao nga mandamo inis ang plano apang iya ginpanugyan nga usisaon sang maayo ang ginauyatan nga dato sa posibilidad nga maintrahan sang peke nga ebidensya. Ginboltadahan ni PDP laban acting President kag Senador Manny Pacquiao ang iya mga kapartido, partikular na si Energy Secretary kag Party Vice Chairman Alfonso Cuse nga sundon ang ilang mga pagsulundan kag bylaws kag kung hindi maghalin na lamang. Ginpahig ni Pacquiao nga bisan ang anay presidente sa ilang partido kasi karon Executive Vice Chairman Senator Coco Pimentel, suportado ang iya advokasya para sa ilang partido. Wala man ginpaboran sa senador ang pahayag ni Kuseng ang dapat sundon sa iyang mga partido amo si Presidente Rodrigo Duterte, bangod siya ang rason kun nga madamo nga politiko ang nagsaylo sa ilang partido. Sabat ni Pacquiao daw kaangay nga hubog si Kuse. Sa ipalayag ini kag ginahimo nga trapo nga partido kaangay sa ibang nga partido. Ginklaro ni Pacquiao nga mayara man sang masobra 10,000 ka PDP laban nga mga miyembro nga yara sa grassroots ang nagasuporta sa iya bilang party president kang pirma sa maini ang mahimo magtaas pa sa 50,000 o kun katunga sang kabilugan nga miyembro sang ila nga partido. Matapos pa kamalauton ang korupsyon sa gobyerno, ginpanginwala ni Senator Manny Pacquiao ang ginaatake niya si Presidente Rodrigo Duterte. Pahayag ni Pacquiao base sa lalang perception nila bago nagabulig siya dire bago nag-advocacy sang presidente ang batok sa korupsyon nga mo ang ginhalinan sang problema sang pungsod. Sa matuod pabor kag ginasuportahan niya ang presidente sa advokasya nga tapnaon ang korupsyon bangod sa handom sang Senado sa kabuhi ang makita o kon sang senador sa kabuhi ang makita sa gobyerno nga yara sa presohan ang mga korap. Suno pa kay Pacquiao bisan may nagapalapit sa iya nga mga individual nga may mapapeles angot sa korupsyon sa gobyerno, wala niya ini ginapagawa sa publiko bangod hindi niya gusto nga mainsulto si Presidente Duterte. Patahag pa sang senador mahimo mga tao lang nga nagapati sa iya rason niya ginahatag ang mga ebidensya sa mga nagasugid sa iya. Naalarma naman ang Malacanang sa report sang World Bank nga kulihot na ang Pilipinas sa mathematics, reading kag science. Pagpasiguro na lang ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magagiho na si Education Secretary Leonor Briones para matagan solusyon ng isyu. Dunga pa ni Roque, isa sa mahimo-himuon sang DepEd tun-an ang mga mahimo-himuon nga tikang para mabago ang curriculum bangod sa ginapabot nga pagpadayon sang blended learning system bangod sang pandemya. Base sa ginpagawa nga datos sang World Bank, sa 79 ka pungsod, ika-78 ang mga Filipino nga estudyante kung ihibalo sa math, science kag pagbasa ang paghambalan. Magluwas na rin nagwa nga isa sa kada estudyante sa pungsod ang hindi makahibalo magbasa. Ginbasura sa Korte Suprema ang petisyon nga nagakwestiyon sa mando ni Ombudsman Samuel Martires angot sa restriction sa mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o konsalen sa mga opisyal sa gobyerno. Sa desisyon sa Supreme Court and Bank ginpahayag sini nga hindi absolute right kag sabaylo subject to regulations sa custodian o kon sa ombudsman agud malikawan ang pagkaguba o kon pagkadula sa mga dokumento kag malikawan man ang undue interference. Wala man ginpaboran ang petisyon bangod sa ginaligar wala sang aktual nga kaso kag nagalapas man sa hierarchy of courts kag suno pa sa SC ang petisyon for mandamus makabig nga sala sa remedyo sa ambalanon. Madumduman niya nagpagwa sang memorandum circular si Martires nga ginimetahan ng access ang publiko sa mga salen sa opisyal sang gobyerno kalakip ng presidente, vice-presidente kag mga pamuno sang constitutional bodies magluwas lamang kung may consent o kung opisyal nga pagsugtanay sa pagpagwa sang salen. Ang atong balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita.
Morning Edition. Okay, good morning kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, who is also watching. Kay Kagawad Nancy Clavel Alvarado Discutido. Good morning dira sa imo, na? Kay Christine Menyes Villalobos, kay Migo Kofil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, maayong aga dira sa inyo. Sa akon pagid nga isa ka very good friend, si Grace Soke. No, Grace Villanueva Soke. Si Daydi, no? Kag si Richard dira, good morning. Liwat good morning kay Day Bingbing, Espinosa, Singson, kag kay Ramon dira, no? Mga aga dira sa inyo. Mila Alit, good morning sa imo, Mil, no? Gawad Mila Alit. Sa kay Jeanette Dilino, good morning man. Kag sa kay Teresa Linaha Kayaw, Jean Buaro, maayong aga. Sige, Aksyon Doors. Nag-stop ang aton ko na, hindi man? Ang mga... Meka. Oo. Si, kuan pa to, si Melvin Mahinay. Regali sa piyak niyo, sa akon, gali ya, mong nagdulog. Oo. Gani. Hindi ka na ito dampi man. Hindi ko sala. Kung ka Kay kay okay. Kay Roselia Seridon. Data. Layo ka na, guro, sa Barangay Alegria. Sa kay Ray Baryoga, kag Florencia Villacampa, of course. Vanessa Mayo. Napatama nyo lang si sis niya Alma Alvarez Gallo, kag bro Roberto Gallo. Kag sa ila 3 Pogi Boys sa Las Vegas, Nevada. Greetings from Minnesota. Okay. Sa si Migo Tawan Ball, gindulong nila kahapon, ang galin lang gindulong sa airport si Romel, si Tito mo Romel. Kahapon nila gindulong sa airport, mabalik diri sa Philippines. Ate, yes. Sige. Have a safe trip, Tito. Yeah. Charito Villarte, Kabugas Villarte. Keep safe always, watching live sa Florida. Uy, good Kag Sinato morning. Villarte, good morning sa inyo. At taga sa Florida, kamo gali hindi ka mo sa Florida, cha. Si Tita Mimi ni sa Aksyon Florida. din sa Tampa, sila mo. Tampa, Florida. Tampa, Florida. Ambot ko din sa Florida, sila ni Charito, Basi sa Miami, Blau. Basi. Nathan Borromeo,
Regards kuno hambal ni Doc Flora Lingamin Carpio. Yes, regards man, Doc Carpio. Sanutan ka pa check up kay Dr. Flora Carpio man. Oo. Check up. Nga Doctor of Education, kaya pa check up ka sa ako. Doctor of Education, gili si... Sa education siya. Pa-check up. Pa-check up. Si ano, action boy. Bert Caraballo, dira sa may handumanan sa mga isdaan kung hapon wala gid social distancing. Uy. Ambal niya. Panawag naman sa imo. Oo, actually dali lang kay sige go Sige, si Miss Cory Vidaha still watching 2:20 AM. Natuya ko na sa ila, Action Boy. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, gid. Especially Malaka family. Kag Rivera and Gamala family sang barangay Inayawan, Kawayan. Thanks a lot. Keep safe, everyone. Okay, thank you, Sige. Ma'am Elizabeth. Si Muy Hada, Action Boy, Miss Carol Montoya, good morning. Okay, good morning. Florencia Villacampa, good morning kay Vena La Pastora sa nga Pahilanga, Hinigaran, Negros Occidental. Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Suzette Alunan, Marilyn Abarte, good morning kay Ma'am Nelfa Paraculio. 60th birthday today, Action Boy, ni Ma'am Nelfa Paraculio. Ay, happy birthday! Si okay, nabasa ta na. Sa ako pa rin dira kay Helen Nervis sa Kaliling kay Chaymin niya dira maayong aga. Oh, good morning. Sige, kay Lolit Atos de Gallo, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, yes, Action Boy, Australia down under. Kay below sila sang equator. Correct mo na siya, I think. Okay, sige. Land down under. Okay, dahil na magbato Malabago. Pa-shoutout naman sa mama ko gapamatigid pirmi sa barangay Lukotan. Si Mama Nora. Good morning, Mama Nora. Christine Menyes Villalobos. Good morning, Christine. Kay Greg Ostiniani. Lapyo sikad siya ko no. Ronald Bandisera. Go. Love you, Sika. Rochelle Evangelista. Mga Nonoy Andan. Good morning, man. June Marie Radok. Okay na kaya? Standby na? Standby sa tundugang mga balita. Kag sa detalye, Balita International, naglabot na sa 130 mapungsod ang nagsugtanay nga magpatong sa global tax reform. Suno sa Organization for Economic Cooperation and Development, gusto nila siguruhon nga ang mga dalagong kompaniyang dapat man magbayad sang ila insakto nga buwis. Ang bago nga sistema sa pagbuwis ang ginalauman nga magdugang sang 150 bilyones sa kaban sa mga gobyerno sa bilyones dolyares sa kaban sang gobyerno sa nagkalainlain nga bahin sang bugos nga kalibutan. Target man sa masobra isa kagatos ka mapungsod nga kuntani mapatuman ini sa tuig 2023. Kon 23 ginasiling ang mga ginakabig global companies kalakip ang madalagaw kompanya sang Google, Amazon, Facebook kag Apple ang patungan sang buwis sang tubtub 15% kung mapatuman na ang deal. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 11 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 45 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 32 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, tuman ang pagpasalamat sang banda nga Ben & Ben matapos nga maangkon nila ang 1 billion stream sa Spotify. Sila social media account ginanunsyo sa 9-member band ang panibagong achievement. Ginpasalamatan man nila ang ilang mga fans bangod sa padayon nga pagsuporta sa ilang mga kanta. Kalakip sa nasambit nga billion stream ang ilang kanta nga self-titled EP kag ang album nga Limasawa Street. Balita naman sa patay sa sports, sulod na sa Luke Gebi kag Remedy Rule para sa 2020 Tokyo Olympics. Hindi pagkatapos ginkumpirmar sa ang Philippine Swimming Incorporated President nga si Lani Velasco ang duha ka swimmer ang nakakuha sa pwesto.
Nagpasalamat man ni sa Philippine Sports Commission bangod sa suporta ang ginhatag sa mga swimmers. Sa piyak sang pandemya, ginatagan sa Dailuk Kebi kag remedy rule sang duha ka event imbes nga isa ikumparar sa mahatagan sang universality spots sa naligad nga Olympics. Samtang si Gebi magahampang sa men's 50 kag 100 meter freestyle, samtang si Rule magapasakop naman sa women's 100 kag 200 meter butterfly. Balita Espesyal! Alright! Energy! Alakala. Good morning, Aksyon po. Sa Kahapon. I-check ko lang. Gano'ng kadaya? Kamuta kayo nag-intra ko sa kuwan di ko nga, ko ma-off yung akon nga dali lang. Ang video call mo da? Oo. Sige, tapusan. Ay, kay Mabalita Espesyal ta. Okay, sige. Kay Do Kabation pagidi. Ang hindi dapat mabatian. Ay, Ayun muna. naman. Ate? Kaya problema, sini kayo daw kabudlayan ko sini kayo, sige lang. Sige. Di okay na ta? Okay na ta. Okay, sige. So, sabi Sarap ka, dali lang kita Ano? sa atin sa aton Balita Special ba? Ay, naroto man, ikaw bi, kuha na eh, kuha na eh, daw ko na, no? Pero ako ba, inaano mo Hindi ko naman. rin ma-disgrasya, tapos ni Krono, ang idiyaya daw, ay, arisaw, na, ay, idiyaya daw nga, iyo pa na yun. Mga ka-aksyon, ining pa-premyo, balang nga madugay nyo na ginaulat nga magabalik sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod, ining sulit ang pa-premyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. May ara kita Aksyon Doors, tawag natos ni Subniversary sa ARB. Yes! Ang ginaulat sang tanan, Action Boy. So, ang matabo sinadre, ang Aksyon Radio Bacolod, mag-celebrar kami sa amon ika-52 katuig. Ano edad ni Aksyon Dorel ba sila? Nga, sa padayon na mo ng pagpangalagad sa kainginan, kag ini sa Agosto 17 na. Tuig 2021, may pandemic kita, pero we are still celebrating our 52nd anniversary. So, amon sila magkapanagtag sang ang Aksyon Radio Bacolod, sang tag 500 pesos nga ayuda sa mga maukod niya tagpalamati, bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. Simple lang imuhon ta mga ka-aksyon. Magtutok lang sa pagpamati sa tanan nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Agon may bulaan kung paano maka-intra sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. Amon pagalawagon sa masunod nga minadlaw ang pamaagi sa pag-intra sa sininga papremyo, ha? So namati ka na, may 500 pesos ka pa. Yes. Adlaw-adlaw nga ayuda ay gadulong sa inyo sang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen Aksyon ang Aksyon Radio Bacolod. Sa atong mga ka-aksyon, bantayan ang liwat nga pagbalik sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special Subniversary sa ARB. Ay, Yes, kita mo lang. okay. Ang ba ni Ma'am Ring Melos, I'm back. Ay, bongga. Kung Thank you. nga ga-oplasan eh, pagsimbaya bla. And Pagkagwagit sa misa, I'm back na yun. thank you, good Ma'am Luing, sa paputo and pasagi. Yes, salamat din Ma'am Luing. Kagang ako din Na-solve naman natin breakfast, Action Boy. Correct, oo, nan. Ay, good morning, Anagale, sa ako, amigo, kay Engineer Ray Ruiz. Dira sa may Kanduli, no? Engineer, may aga, saan na makita na iluwat man, ha? Engineer Ray Ruiz. Ang balin siguro si engineer nga ora doon na hidlog it pirmi sa Ito na sa hidlaw ni sa akon sa Action Boy, ha? No? Oo, kaya bago lang ka makita ay mambas na naman makita ay. Do Sa kagasto kay Action Kasi sa Boy. ulan to kami nagupod, maangin. Namit gurong ginatag sa imo nga ginapakaon niya sa imo kung magano ka makita ay. Why, it's not so much sa ginapakaon niya, kundi sa Lugay amon na. pag of the day, bala? Lugay ka namin manok doon si Engineer Ray Ruiz. Oo, no? do ano lang, do mag-utod lang ka mo. Ay, mag-utod. We're not friends. We are brothers. Ha, hindi mo lang. Oo, wala siya. Wala pa. Engineer Ray Ruiz is not my friend. He is my brother. Oo. Kita mo? Sige. Maging sense akong si Teacher Romela, Action Boy. Sa Sabado, sumpatab lang ka Sabado. Hindi, pwede siya, alam mo, Miss Dorel, amo na di lugar sa bago, pwede ta kuno ka-voting kung may time ta. Sige nga. Sige, Teacher Romel, mabuting Sa bantayan na gero. Hindi na. Hindi ko sure. I-replyan niya lang tada kung diin na kay Ay, hindi gapamati. na sa bantayan. Hindi na sa bantayan. Sige. Base dito na to somewhere sa pangpa. Ay, doon ka namin. Ito ka na mag-voting. Sige, Teacher Romela, thank you, good. Okay, so ato Action Boy, ang aton nga balita espesyal. Ini ba lang mga
mga etiquette bala action boys or etikita sa ampaw. So may mga etiquette na action boy. So ang una, so kung magbaton kita sa monthly kagabaton sa red envelope. Red envelope ng tawag diya sa iba niya. Hindi bang red always may halaman brown. Brown, no. Na butang sa white. Sa sang supply. Na butang sa white. Oo. Like, pakita. You like. Pakita. Na mahamon ni brown like this one. Oo. Amo ni sa may brown na kasulod sa white. Yes. Very. So, amo na sa amo na sa. Sunod na sa. Super demo gidyo. Okay. Okay, tapos na. So, ang una action boy, isa sa etiquette sa ampaw, receive it with both hands, gali dapat. Correct. Kung kigatang sa both hands mo na mo. Oo, sila. Especially mga Chinese friends, tigid Black Action Boy. Both friends. May mga friends nga Chinese. Wala mo Very good, very good. Si Singkwaylo. Si Singkwaylo. Singkwayla. Si Ik. So, ang mga siya Action Boy, kay it's a sign of respect ko, no? Correct. So, kung may mahatag simula isang ampaw Action Boy, dapat both hands ang pagbaton. Amo man sa sample, hindi lang sample ngani sa mga sa mga card. Amo man na. Nablang card card mo blang calling card? Calling cards. Dapat duwa man ka. Dapat duwa man ka kamot maghatag. Do ka, manigili ako. Maganda siya maghatag. Maganda dala di ginkimpit pa sa kamot ba sa punta. Diba, bebe? Mayara pa gani nga pero calling card isa mo lang. Iyan ano tawagin lang dapat yan duwa gina. Mo nagali. Kaya mo magkuhan ka magbaton ka duwa man. Okay. Thank you. So hindi ka galing nga sila nga pagambal nga akong calling card. Bibi. Ikimpit sang kamot nga duwa ka bilog. Asang kamot tudlo gali. Kamot ka bilog ti duwa na yun. So tudlo siya. Bang, bang. Into the roof. Yeah. So, action boy, dali lang. Do not count the money ko, no? Sa tubangan, sa naghatag sa imo. So, patalikdon mo siya, anay. Talikod. Paghatag sa imo, anagin bato mo na sa imo, duwa ka, both hands. Ambala mo siya ng talikod. Ambala mo siya talikod. Kay isipon, huwag dyan dayo. Isipon, huwag dyan dayo, ginhatag sa imo. Ay, kalain. So, mga muna action boy. Pero para sa imo, yan, hindi lang magbaton ka monthly sa imo nga ampaw, ay mo na ginaisip. Kaya kabalo ka na mo. Kung pila. Oo. Pero syempre, hindi ka man mamba nga buwina ni Marnie. So, may tax ba lang. Charot, diba? So, amo na siya. So, pero, mayo ginigali action boy, hindi mo ginigali pag-isipon. Kaya sign of respect. Disrespect. Sign of disrespect kung isipon mo sa yatubangan. Okay? So, ang next action boy is hindi mo pag i-compare ang amount na nabaton mo sa piyag. Oo, pilay mo pariyom lang tanga duwa. Tinga, mo yan labaw isa kalibo, wow. Dindi ang wow. Mamba ka din sa kalibo labaw yaw. Dito isa mo lang itong kalinya, ginambal mo. Duginduga mo naman ito makapaayo. Kalain. Ito na ako, dito nagpakabaka. Giko yung isa ka-script. Dumautog. Gito lang ginawa ko sa So, pala siya, action boy. Nadudulo ka lin mo to sa tagipusuon kung paghambal. Kung mas labaw iya sa kalibo. Kasi lin sa buli ang iya. Alakalais. Tunga. Hindi siya na. So, mo na siya. Hindi mo siya mag-compare, action boy. Kay lainay ka mo yan mo. Correct. Tiyan mo na lang iba niya mga iba niya. May action boy nakabutang. Kung magbaton ka na mahamba ka to siya. Wala ko basang meaning, pero ang ginamba lang Japanese na yan, guro. Japanese? Wala yan. Mo to siya. Ato siya. Di nang imo to siya. Muna? Bukod bala. Ano ba ang meaning? Why mo gin search na? Action boy, say to Shia, tapos do thank them for the gift because it is exactly that. A gift. A gift. So, bilindo ka, I thank you, no? Kaya appreciate magit siguro. They aren't required to give. Pasabat ka lang garo ng tusiya, kung masinisa nga din ni mo, yung tusiya. Muna. Doka na dagdag. Doka appreciation ni Action boy na gingaan ka. Okay?
Tusiya. Ang mga na action boy, ang ato niya, ano Tusiya. Talagang research mo na ko ng Ay, tusiya. ang bayo sa macho. Hambaya, tusimo. Arasimo, gali arasimo. Arasimo. Tusiya gani. Manchester ka gidjam lang. Oo. Tusiya gani. Nabaton mo na imo nga. Oo nga, imo ampaw. Wala. Tusiya. So, batonon mo na. Another ampaw. Amo Ang na ampaw, ha? basta wait tagi na research na. Kaya gin-search ko, Action Boy, hindi ko siya makita. Lain ang meaning nga gagwa. Ano? Ang nagagrowa, to kagina, do ka, hindi siya namin nga meaning. So, bako hindi guro amo. Kay, alam ang ginggaan ka na, Paul, yung lain pa yung hambal mo. See? Good morning dara kay Migo Covalyanga. Good morning dara sa imo, no? Kay Susan Talahuron. Good morning, man. Yes. Josephine Villanueva, good morning. Si Diding Alojamiento, good morning, man. Oo, Fred Ninia, good morning. Okay? Kag keep safe lang dira, kag safe travel kay Tito RJ. Romel. Ay, Kay- ikaw Tito Romel. kay RJ, no? Kay Alinisa sa Las Vegas, mapa San Francisco. Sige. Hello. Halong kagay Ramya Garcia, good morning, man. Kag-happy birthday sa tanan na may birthday, Action Boys. Yes, July 3. Happy birthday sa akong friend gali kay kay Rose Ann Harantilla. Harantilla. Happy birthday. Sige. Wala ko ni sa Parole and Probation Office. Okay. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon sa Saturday edition. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila